kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag ma-trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agod sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matuodtuod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pagaalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. O Balaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga hunahuna kag kasingkasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawuhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan, nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon. Basta Radyo Bombo! Patawara ako. Apang wala ko na ikaw ginahigugma. Indi na pagpadayuna maluoy ka. Tungod ang tagsa ka tinaga nagapadugang lang sang pilas sa akon kasingkasing. Ginpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali ka pakuno-kuno. Anong sala ko sa imo, nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon indi ako makamatas magbalos sa imo sang kasakit, agod mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kon diin man ako makaabot, kon diin ka man, tandai na nga sang makaisa, may isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa ka kabuhi sang tawo, kag sa tagsa ka bahin sang iya kasingkasing, may isa ka handumanan nga matahom, masadya, masakit, kag makahalam-ot nga dulot sang paghigugma. Kon kamo may handumanan sa paghigugma nga indi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Once There Was a Love. Kay ina pagahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once There Was a Love. Love someone new someday. Somewhere. thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Bugay kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me. Ako? Mahinulsol? Indi matabo ina. Nasilaw naton. Ang ginakabalak-an ko lang, kung makita kita liwat sa mga ginikanan mo, kag pabulagon ka nila sa akon, sundon mo man bala sila? Amo gid ang indi matabo, Athena. Subong ko pa lang sila sundon, nga may nagpatunga na sa aton. Dapat lang, no? Oh, ano naman ang ginatulok mo sa akon? Ano pa? Kundi isa pa. Ikaw, ha? Daw wala ka gid bala natak-an. Ikaw? Katak-an ko? Never. Karon, mag-asawa na kita. Kag kon may magpamatok pa, ulihi na sila. Ti, ang pamilya mo man lang ang nagapamatok sa kasal naton. Pues, wala na sila sa may mahimo pa. Sorry na lang sila. Pulos ka lang bala lango-lango mo. Wala ka bala makahibalo nga sa ginhimo naton nga ini, pwede ka nila nga sikwayon? Bahala sila. Bahala na sila kung buhaton nila ina sa akon. Wala na ako sa may mahimo. Apang nakahibalo ako nga di madugay, mahangpan gid nila kita. Kag mapatawad? Kag mapatawad. Ay! Hindi ako makatulog. Ay, buwas. Buwas na kami mapauli ni Arnel. Kag didto kami mauna kadto sa ila. Ay, ginakulbaan ako sa matabo nga ini, ah. Nakahibalo ako nga akig ang sugata sa amon sa mga ginikanan niya. Ginpahanumdom ka gid namon. Kag ang tanan para gid sa imo kaayuhan. Apang ang kaugalingon mo gid nga kagustuhan ang gintuman mo. Gani sugod subong, bahala ka na sa kabuhi mo. Ma, please. Palihog, hangpa man kami ni Athena. Isa pa, sala ang pagpati ninyo sa iya. Ikaw ang sala! Pila ka tuig pa lang kamo nga mag-upod. Tuntuhon ka ni Nies na! Kay diin pa abi siya masunod? Ha? Kundi sa iloy niya nga mahuyugon? Palihog, Manay. Indi man ninyo ako paghusgay sang tuman. Oo. Indi ko man masiling nga maayo gid ako nga klase sang babayi. Apang, indi man ako amo sina kalain, pareho sang ginapatihan ninyo. Husto na! Maglayas na kamo diri. Wala kami sang panahon nga makighambal sa inyo. Gani maglayas kamo. Layas! Indi ka na maghibi, love. Ang importante, nga nagrespeto kita sa ila. Kag kita nga duha, nagahangpanay, kag may salig sa isa kag isa. Ina kuntani ang indi mo dapat nga dulaon, Arnel. Kay ginapangako ko sa imo, mangintampad ako sa aton paghigugma, tubtob sa katubtoban. Madamo gid nga salamat, Nay. Nangin eye-opener para sa akon ang ginhambal mo sa akon sa nagkitaay kita. Gani nagdesisyon ako nga magpalagyo kami nga duha ni Athena. Ginalauman ko nga mas pa kamo nga magamalipayon sa masunod pa nga mga tinuig sang inyo pag-upod. Kag nakahibalo ako nga wala kamo sang dapat nga hinulsulan, tungod ginhimo ninyo ang una nga tikang. Nakatuon na kamo nga ipakigbato ang inyo balatyagon. Kag makasiling ako subong nga nagmadinalag-on kamo. Kuntani, Nay, nangin pareho kasangkad sang panghunahuna mo ang pensar sa mga ginikanan ko. Indi kamo magkabalaka. Makamuklat gid sila sa pila ka adlaw. Kag hulat-hulat lang, ah. Maghulat lang kamo. Kon makaangkon na kamo sang anak, kag makita nila ang ila apo sa inyo, ha, sigurado nga magabag-o ang pensar nila. Kabay lang kuntani, Nanay Remy. Ay, huo gali. Ano ang plano ninyo? Kuwan, Nay, nagaplano kami nga mag-arkila lang anay sang maistaran namon nga duha. Ano? Kagaa nga maarkila pa kamo? Kadako sang balay nga ini, ah. Ang ibayad ninyo sa arkila, idugang na lang ninyo sa inyo nga savings. Baw kon mag-amo sina, Nay, madali kami sina nga makabakal sang kaugalingon namon nga balay. Bahala kamo kon diin ninyo gamiton ang sinuptan ninyo. Basta sa subong, diri lang anay kamo, ah. Isa pa, kon magpain kamo subong, masubuan ako. Kay piho nga dal-on ninyo si Micah. O ti, paano na lang ako? Magaisahanon na lang ako diri? Indi ka magkabalaka, Nay, ah. Indi ako magpasugot nga magaisahanon ka lang. Ikaw nang ginikanan ko, Nay. Gani tubtob sa katapusan nga tion, kaupod mo ako, Nay. Kag siyempre, pati ang bana ko, Nay. Si Micah. Malipayon siya katama. Tungod sugod sa makaupod na namon si Arnel diri sa balay, nabatyagan na niya nga may kompleto na siya nga pamilya. Matuod, love? Oo. Didto ako naghalin kay Doc kaina. Kag suno sa iya, masulod na sa 3 ka bulan ang ginabusong ko. Ha? Amo gali nga pirmi lang nagalain ang pamatyag ko. Yes! Mangin daddy na gali ako? Dali na lang magwa si baby, tita. Oo. Kag kun magwa na siya, may kahampang ka na, Micah. Oo. Kag atipanon ko siya sang maayo, tita. Ah, sige, ah. Ano bala ang gusto mo? Girl or boy? Girl? Para pareho kami nga mahampang sang princess-princess. Ah, ako na lang mabukas, Athena. May bisita kita, tita. Basi. Sino bala, Nay? Hi! Nang Aliyah? Ako matuod, Athena. Oh, Nay Remy, pasensya ka na, ha, kung subong lang ako nakabisita. Ay, Micah, anak. Nahidlaw na gid ako sa imo. Kadako na sa imo, oh. Ay, Micah, nalipat ka na bala kay mami mo, Aliyah? Oh, mami? Ako matuod. Ako si mami mo. Sa diin ka bala naghalin, Nang? Ngaa nga amo ka pa lang nakapakita? Nagpasimpalad ako sa Japan, ah. Ano? Nga wala ka man lang nagpahibalo sa amon? Ginhungod ko gid man, Nay. Tungod nabalaka ako, eh. Kay basi bala kun wala man lang sang matabo sa akon pagpasimpalad didto. Nahuya man ko. Basi bala palpak naman ang mangin desisyon ko, haw. Apang sa kaluoy sang mahal nga Dios, wala ako nagsala sa kahigayunan nga ini. Tungod may isa ka manggaranon nga Hapon nga naluyag sa akon didto. Oh, ba? Kag abi niyo, gusto niya ako nga pakaslan. Ay. Pero siling ko, may bana na ako. Apang bulagay na kami. Gani ginhatagan niya ako sang kwarta, agud mapaanal ang akon kasal. Kag blessings in disguise man. Tungod natukiban ko nga halin sang primero pa lang, null and void na ang kasal namon sang bana ko. Kay tatlo gali kami nga babayi ang ginpakaslan niya. Oh, amo gali? Huo, Athena. Gani hilway na kami nga makapakasal ni Takashi. Kag maabot siya diri sa madason nga semana. Kag abi ninyo, sugot na siya nga dal-on namon si Micah sa Japan. Ano ba? Huo, Nay. Kay wala na ako sang ginlikom sa iya, eh. Ginsugiran ko siya nga may anak ako sa pagkadalaga. Kag ginbaton man niya ako. Kag gusto ko nga ara gid kamo sa kasal namon ni Takashi, ha? Oo naman, no? Siyempre. Ay, pero, anay ka? Nagabusong ka bala, Athena? Nagpamana ka na gali? Oo, Nang. Hamak mo ina, ah. Kag sin-o inang mapalaron nga lalaki? Si Arnel, Nang. Nobyo ko siya sang una. Kag abi mo, Nang? Abi ko gani, indi madayon ang amon kasal. Kay kadamo sang nagabalabag. Ngaa? Ano bala ang mga balabag nga ina? Abi, sugiri ako. gid sang pamilya ni Arnel. Wala kami nila ginabaton sa ila. Ay, ahay. Makaluluoy man gali kamo. Ang sala namon ni Nanay, kamo ang nag-antos. Indi gid man, ah. Kay ginpakigbato man namon ni Arnel ang amon paghigugma. Pareho sang ginalaygay ni Nanay Remy, Nang. Sige lang, ah. Kay kun saluyo ko na si Takashi, mapakabuot na ako. Kun sa bagay, sino man abing gusto nga maggamo ang kabuhi? Indi naman ako, Athena. Kapoy na ako. Gani, amo na lang ang pasalamat ko sa mahal nga Dios nga ginhatag niya sa akon ang kahigayunan nga magbag-o. Indi ka lang magkataka sa pagpangamuyo, Nang. Kay makita mo, ang tanan nga sulay, malampuwasan mo gid, Nang. Nagapati ako sina, Athena. Ay, huo gali, Nay. Pwede bala ako nga makatener diri sa balay samtang ginahulat ko ang pag-abot ni Takashi? Wala sang problema. Para makaupod mo ang imo anak. Kag mabulong man ang inyo kahidlaw sa isa kag isa. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Kiss these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sunda gid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Bugay kag Paghigugma. Direksyon, Marnie Mungkal.